Sa Good Vibes, probinsya sa Negros Occidental, isa sa napulo ka mga galing puok awardee sininga 2021. Sang kahapon ginpatigay ng awarding kag ang Network Alliances for Coastal Wetlands Conservation ang nanging kabangdanan kung nga nanging awardee ang Negros Occidental. Sa sininga programa ginatagaan sa nga pagtamod ang paghalong sa mga wetland kag marine resources nga community-based ang approach. Ginsuguran ini sang 2015. Ini ang kabahin sang Ramsar site o kung mga wetlands nga ginahalungan kay ilistaran sa mga pispis sa baybayon. May national treaty para sa conservation kag sustainable nga paggamit sang wetlands kasubong sang coastal areas kag swamps. Napulo ka mga LGU ang kabahin sang network halin sa Bago City pakadto sa Banwa sang Ilog nga may 52 ka mga barangay, people's organization, Fisheries and Aquatic Resources Management Councils kag ginatos ka mga environmental law enforcers. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, mismo ang mga pumuluyo sa sini nga mga lugar ang nagatipig sa ilang nga mga lugar kag pinaagi sini nahatag pa sila o kung nahatagan pa sila sang duga nga income. Bangod sini nabuhinan ang kadamuon sang kaso sang pagpangutod sang mangroves. Ang Negros Occidental lang ang may Ramsar site nga community-based ang paghalong sini. Ginpasalamatan man sang gobernador ang galing puok sa paghatag sang pagtamod sang organisasyon sa ginahimo sang probinsya. Ilabi na nga ikalima na ini nga anibersaryo sang pag-declare sang coastal wetlands sang Negros Occidental bilang Ramsar site. It is interesting and significant to note that today also marks the 5th year of the declaration of the Negros Occidental Coastland Wetlands Conservation Area as a Ramsar site or wetland of international importance. I share this award with all the LGU members of the Negros Occidental Coastland Wetland Areas Management Alliance.